song to the Lord. Lord, we want to see you. We want to meet you. We want to be worthy to stand before you. Yes, Lord, it is only through you, with you, Ginoo. And hallelujah, thank you, God, for this Sunday that you have given us. Good morning sa atong tanan, mga utod ko sa Ginoo. Welcome sa atong second service. Nakakalipay ako because of what the Lord has done for us. There are so many reasons, madamong kita rason na dapat pasalamatan ang Ginoo. And one reason is you are able to come in this place today so that we can gather as one to worship the King of Kings and the Lord of Lords. So people of God, we are encouraging you to join us as we sing songs, and let's give glory, hallelujah, to the King of Kings and to the Lord over everything. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let's worship the Lord.
on, declare. Let heaven and earth give him praise. Come on, church. Let's give him the Come on, declare. We give him praise. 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 Glory, hallelujah. We give him praise. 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 Glory, hallelujah. We give him praise. We give him praise. We give him praise. One last time, sing, Lord,
song. People of God, we know, we have seen it, we have experienced it, that God has been good and He will always be good. No matter your circumstances, good or bad, He works things together for our own good, so that we may not lose our salvation, so that we will meet Him in the heavens, so that we would please Him. Come on, people of God, sing this. Let's sing this one more time.
can lift up your hands to God. And I exalt thee. Nilayawon ka, Diyos. Oh Lord. And I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, kinatipong ka. Kinatipong ka. Kinatipong ka. Kinatipong ka. As the musicians just play the song again. Ang Diyos tako sa iyang ngalan. Ngay pagtipong sa sininga doog. Dalayawon ikaw, Ginoo. Himayawon ang imong ngalan, O Diyos. You're worthy of our praise, O God. You are worthy of our worship, O Lord. We praise your name. We bless your name. Yala rabagaya shigaremo. We exalt your name, Jesus. Dalayawon ikaw. Dalayawon ikaw. Dalayawon ka. Dalayawon ka. Dalayawon ka. We bless you. Hallelujah. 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 We exalt your name. We praise you, God. For there is none like you, Lord. You are the King of glory. You are the King of glory. We praise your name. We exalt your name, Jesus. You are worthy. You are worthy. Salamat, Ginoo. Salamat, Amay, sa imo presensya, Ginoo, sa amon tunga. Himayaon kag dalayawon ang imong ngalan, O God. Kay
wala ikaw tubong sa kaayo nga Dios. Salamat Ginoo ngang imo pagigugma hindi matungkad amay. Kag salamat Ginoo nga subong amay makahambal kami nga tutuod ginpalangga mo kami. Dalayawon gini mo ngalan Ginoo. Salamat Jesus. Salamat Jesus. Hallelujah. Can you please sit down in the presence of the Lord? Dalayawon ay mong ngalan o Diyos. Hallelujah. Sa sininga tinion mga kauturan, let us prepare our hearts to be ministered by the word of the Lord. Believing that the Lord God is preparing something beautiful, something new. Amen. Sa tagsa-tagsa sa aton. To God be all the glory that the God whom we love and serve is a God of mercy and grace. Amen. Hallelujah. He is a God of mercy and grace. Gani preparahon naton takipusoon to be ministered by the word of the Lord. Kag dalayawon gid ang Dios sa kabuhi sa iyang alagad. Palapakan nato ng Ginoo sa kabuhi ni Sister Tata. Praise God. Amen. Maayong aga gid sa tanan. Oo, salamat gid sa Ginoo nga nakatipon kita sa pagtuon sang iya nga pulong kag kagina gin-share ko man ini nga pulong sang Ginoo mga utod kag siguro nga yuon ko an sa inyo subong. Sino di may mga ginagapangamuyo sang healing sa Ginoo? Mayari prayer ka for healing, may pray diri sang mga pangkinahanglanon nila. Abi no, may mga financial or material needs ka mga ginapangamuyuan? May ara gid. Okay. Kag may ara ka mo siguro nga naga-pray man kamo nga ma-restore ang relationship sang family. Amen? Sige, ang ayoon ko sa inyo, kalimtan tanaan na yung mga prayer request na subong. Okay? Subong lang. Mga ginhatag sa akon 20 to 25 minutes. Siguro ibanan pa na kay may video karon. Subong ayoon ko lang kamo nga limtan taanay. Minutos lang kung ano ang ginapangayo naton sa Ginoo. Kay subong ang mensahe nga pagadalon ko nga gindala ko man kagina, it's just for us to talk about Jesus. Parti lang gid bala sa Ginoo kag ang ginhimo ni Jesus Christ para sa aton tanan. Ang gin-share ko is nga abala kinanglan ni Jesus Christ nga mapatay, no. Kag balaan ko nga nabalaan na naton ina nga sabat kag gin-share ko man kagina mga utod sa aton nga pagpamati kag pagtuon sa pulong sang Ginoo, tandaan tagid ang tinutuyo sina hindi agud nga magdamo lang ang aton ihibalo o kun knowledge sa pulong sang Dios. Amen? Nagatuon kita, nagapamati kita sa pulong sang Ginoo. Ang goal sina amo nga magbag-o ang aton kabuhi paagi sa gahom sang iya nga pulong. Kay tandaan ta madamo nga mga tawo nga madamo sila sang ihibalo sa pulong sang Dios pero ila kabuhi amo man gihapon. Pero may ara nga mga tawo nga ang alam limitado, gamay lang ang kaalam, pero makita mo ang pagbag-o sa ilang nga kabuhi, bangod nga nagpanghikot ang balaan nga espiritu, ang pulong sang Ginoo sa ilang nga kabuhi. So samtang kita magatuon sa pulong sang Dios, ang aton nga ginapangamuyo, Lord, salamat nga hindi lang madugangan ang akon hibalo, kundi magabag-o ang akon tagipusoon, ang akon kabuhi paagi sa imo pulong. Kaginhambal ko gani kagina, siguro iban sa inyo nag-attend, nagapamati isang Bible study nga ginahimo ko kada Lunes, nga nakibot ako, 5 na gali ka tuig naton nga ginahimo, pero amo ini ang pulong sang Ginoo nga pinaka-importante nga madala ko gidya. Kag ginaliwat-liwat ko ini nga dala sa mga tao, kay amo ini ang pagsabat, kag maskin ako ginatry ko nga hangpon, ginatry ko nga matungkad, nga abala kinanglan gid ni Jesus Christ nga mapatay para sa aton tanan. Kag ang pangamuyo ko mga utod nga tani pagi sini nga pulong, ma-remind kita kag ma-amaze kita liwat bala inabalang mapangalawhaw kita kun insakto man nga Ilonggo nga hiligaynon nga term nga manghalawhaw kita liwat kun ano balang ginhimo sang aton Dios para sa aton tanan. Amen. Kag kun ikaw utod ang imo nga pagtuo daw bangod sa mga pagtilaw bala medyo nagaluya. Ang prayer ko nga tani paagi masini nga pulong sang Ginoo ma-encourage kita. Yung panginmatyan kita iyan ni Jesus Christ. Amen. Kag mag-start ako to explain ang para masabat naton nga abala kinanglan ni Jesus Christ nga mapatay. Kung balik kita sang gintuga sang Ginoo ang kalibutan,
Siling sa Genesis chapter 1 verse 31, gintan-aw sang Dios ang tanan niya nga ginpanghimo, kag nanamian gid siya. On the 6th day nga gin-create sang Ginoong kalibutan, gintulok niya, di ba 7th day nagpahuway siya? Sa ikaanom nga adlaw gintan-aw niya tanan niya nga gintuga, ang ginasiling sang Bible na namian gid siya. Then God looked over all He had made, and He saw that it was very good. Gusto ko gina-emphasize, hambal sang Ginoo pagtuga niya sang kalangitan, sang duta, sang tubig, sang mga tanom, sang mga sapat, pagtuga niya sang tawo, siling niya, it was very, very good. Nalipay gid ang Ginoo sa iya nga gintuga, na namian gid siya. Kag nahibaluan ta sa gintuga niya ang kalibutan, gintuga niya ang Garden of Eden, ang paraiso, hindi bala? Sa Genesis chapter 3 verse 8, sang mabulubugnaw pas na sang hapon nabatian nila nga nagalakat ang Ginoong Dios sa katamnan. Sang una, ang Dios nagalakat sa katamnan, buot silingon, ang tawo ara da, ang Dios ara da, kay nga perpekto ang tanan. Kanami-nami gid sang gin-create niya, siling niya it was very good. Pero sang nakasala na ang tawo, kadako sang paglain sa kalibutan. Amen? Ginsilutan sang Ginoo ang manog, si Eva, kag si Adan, nga mabasa ta na sa Genesis chapter 3 verses 14 to 19. Kag pag-abot sa Genesis 3:23, ang ginhimo sang Ginoo sa silot, gani ginpahalin siya sang Ginoong Dios sa katamnan sang Eden sa pagpanguma sang duha sa duta nga amo ang iya ginhalinan. Mga utod, ka-perfect sang gin-create sang Ginoo. It was very good. Pero pagsulod sang sala, nagsilot ang Ginoo, kag dason ginpalayas niya ang tawo sa paraiso nga ka-perfect gid. Nga ka-perfect gid. Amen? Tandaan gid naton, ang sala paglapas sa sugo sang Dios, kag ina nga sala may silot. Kung tanawon mo, anong sala ni Iba? Una gid, nagkaon man sang prutas. O galing kay gindili sang Dios, mabaka ti ano gid tubig kadako nga sala para prutas, araw-araw pa ang Ginoo. Bangod lang gid sa prutas nga ginkaon niya, layas kamo sa paraiso. Ang perpekto nyo nga kabuhi, karon magbaka-baka kamo sa gwa sang paraiso. Nagkaon ka lang sang prutas. Amen? Kay nga kung may sala, may silot gid. Kung mag-fast forward kita sa Bible, sa panahon ni Noah, bangod sa sala, ginsilutan man sang Ginoo ang kalibutan. Siling sa Genesis 6 verses 5 to 7, sang nakita sang Ginoo nga ang ginahimo sang mga tao sa kalibutan, puro na lang kalautan, kag ang ila ginahuna-huna, pirmi malain. Naghinulsol siya nga ginhimo pa niya ang tawo sa kalibutan, dako gid ang iya kasubo, gani nagsiling siya, laglagon ko ang tanan nga tawo nga akon gintuga, kag laglagon ko man ang tanan nga sapat sa duta, pati ang mga sapat nga nagalupad, kay nagahinulsol ako nga ginhimo ko sila. Mga utod, sa time ni Noah, bangod sang pagpakasala sang tawo, nga ang ila huna-huna, puwerte kahigko kag malaot. Anong natabo sa time ni Noah? Nag-anaw ang bilog nga kalibutan. Balaan ta na. Subong ano pa matsyag nyo sa pagpakasala sang tao sa kalibutan? May nakita ka mo guri nga video nga, ini nga ang mga nagamak bala kay Jesus Christ, ginahambalan nga, mahadlo ka mo kay maggabalik si Kristo. Para nga husgahan kamo anong sabat nila, kung magbalik si Kristo nyo, ilansang siya namon liwat sa krus. Amo na subong kalaot ang tawo. Kag ginahambal niya di ang huna-huna sa mga tao sa time ni Noah, malain lang pirmi. Kag kung honest kita, madamo kita sang ginahuna-huna nga malain. So, kung sila sang una nagapasala, kung sila nagapakasala, kung sila sang una nagahuna-huna pirmi sang malain, ang silot sa ila anaw, ano pagidayhan kita? Amen? Kaya kung magbasa ka sa Genesis 7:24, nagbaha ang kalibutan sa sulod sang 150 kaadlaw. Gin-wipe out gidya sang Ginoo ang tanan sa kalibutan, pila lang katawo ang naluwas, 8, kag dason adtong pila nga mga sapat nga gindala nila. Sa liwat makita naton nga ang sala may silot gid. Amen? Kag kung mag-fast forward kita sa time ni Moses, nahibaluan naton nga ang Ginoo naghatag sa iya sang 10 commandments kag sang iba niya pa nga mga sugo. Kag kung may maglapas sa iya sugo, may ara sila sa mga kinanglan nga himuon, agod nga mapatawad sila. Kag mabasa ako sang portion lang sa mga dapat nila himuon,
pamatiin nyo ni Bala siling sa Leviticus chapter 4 verses 27 to 28 sa New Living Translation. If any of the common people sin by violating one of the Lord's commands, but they don't realize it, they are still guilty. When they become aware of their sin, they must bring as an offering for their sin a female goat with no defects. Ang ginahambal sang Biblia, kung ang tao magbayular, isa lang, by violating one of the Lord's commands, anong kinanglan niya nga himuon? Kinanglan mangita siya sang perpekto nga babaye, nga kanding, kag amo nang ihalad niya para mabayaran ang isa lang kapag bayular niya sa sugo sang Diyos. Di karon sa kadamo sang pagbayular ta, kag siguro antis ka mo magkadto sa simbahan, kadamo na ta sang nabayular, bangod sa mga ginahuna-huna ta nga malain, bangod sa mga ginpanghambal ta nga hindi maayo, siguro halin pa lang sa balay, pakadto sa simbahan, basi may 15 nakakanding, dapat nga napatay. Amen? Kaysang una, isa lang gidya, kag siling niya pagani, bisan wala niya pa na-realisar ang iya sala, they are still guilty. Siling niya, but they don't realize it, they are still guilty. Utod, sang una, kung makasala ka, maski wala mo pa na-realisar nga sala to, guilty ka man gyapon. Amo na nga may saying nga, ignorance of the law excuses no one. Inabilang ati, why kuya kabalo nga sala na, hindi na excuse. Sang una maski hindi ka aware, hindi ka na-realize mo, hindi mo na-realize nga sala, ka guilty ka gyapon. Pag na-realisar mo na, dayon mo karan-karan pangita sang kanding. Di karon kung 15 kabilog ang natipon mo nga waay mo na-realisar gali nga sala, tingob ta na nga kanding 15 kabilog pangitaon mo, kag dapat, ginahambal sang Biblia, wala sang dipikto, kag dapat babayi gid. Amen? Amo na mga utod sang una, ang ginahimo nila, kag dason may mga detalyado, pag ina ako magkadto ka sa verses 32 to 35 sang Leviticus 4, kung karnero ang ihalad sang tawo para sa iya pagpakatinlo, kinahanglan nga babayi ini nga wala sing diferensya. Itungtong niya ang kamot sa ulo sang karnero, kag ihawon ini didto sa tulda sa may lugar nga ginaihawan man sa mga sapat nga bilang halad nga ginasunog. Dayon, itumoy sang pari ang iya kamot sa dugo sang karnero, kag ilamit niya ini sa mga sulusungay nga mga pamusod sang halaran sang halad nga ginasunog. Ang nabilin nga dugo, iula niya sa idalom sang halaran. Dayon, kuhaon niya ang tanan nga tambok sang karnero, pareho sa ginahimo sa karnero nga halad, para sa maayong nga relasyon. Pagkatapos, sunugon niya ang tambok sa halaran, upod sa iban pa nga mga halad nga paagi sa kalayo para sa Ginoo. Paagi sa sining himuon sang pari matubos ang tawo sa iya nga sala, kag patawaron siya sang Ginoo. Imagine mo kung makasala ka, maihaw ka, malamhit ka diri sang dugo, ang tambok sunugon mo. Amo nang ginahambal ko kagina, kun himuon ini tanan sa aton, subong ang aton syudad ga pinamaho dugo. Amen? Kay man, kun may sala, may ara gid sang bayad. Amo ini ang pilalang sa mga seremonya nga dapat nila himuon, utod agud lang mapatawad. Agud hindi lang sila maglabot sa impyerno. Kag diri naton makita liwat nga ang sala, bisan isa lang, nagakinahanglan sang halad. May ginapatay nga sapat, may ginaula nga dugo, agud mapatawad ang tawo nga nakasala. Kay siling gani sa Hebrews chapter 9 verse 22, suno sa kasuguan, halos tanan nga gamit sa pagsimba ginalimpyuhan paagi sa dugo. Kag kun wala sing dugo nga ginula bilang halad sa Dios, wala sing kapatawaran ang sala. Amen? Kung wala sang dugo, wala sang kapatawaran. Kag sa liwat, ini nga seremonya, ginahimo, liwat-liwat sang mga tao sang una, agud mapatawad ang ilang mga sala. Kag siguro, bangod sini ka-complicated nga seremonya, agud ka mapatawad ka lang, siguro may nagasiling, nga ti nga kinanglan himuon gid ini tanan sa Old Testament, nga hindi na lang bimaghambal ang Diyos nga, ti Lord ko na ngayon ko bala patawad, patawaran na lang ko nga magpinatsanay patas ang kanding kag sang mga karnero, Lord, kanugon, para ano ina nga mga seremonya. Makapamangkot ka nga, hindi na lang pagpatawaron. Kag dason sa New Testament, makapamangkot ka man nga akinanglan ni Jesus Christ nga maghalad pagidya sang iya kabuhi, kay wala man to siya sang sala. Amen? Mga utod, the death of Christ was necessary
because of who God is and because of who we are. Importante nga matabo nga si Kristo mapatay, bangod kung sino bala ang Diyos, kag kung sino bala, kag kung ano bala kita. Kay kung suguran ta, kung magsiling kita nga because of who God is, nahibaluan ta una gid ang Ginoo mahigugmaon. Siling sa 1 John 4:16, ang Diyos, anong siling sa 1 John 4:16? Ang Diyos, gugma. Mahigugmaon, ang Diyos mismo gugma. He is a loving God. Kag nahibaluan taman nga ang Ginoo maluluyon, kag nagakabalaka gid sa aton tanan. Siling sa Psalm 145 verse 8, Ginoo maluluyon ka kag mabinalakon, mahigugmaon ka kag indi dali maakig. God is loving, God is merciful, God is compassionate, He is slow to anger and rich in love. Kag wala labot sina ang Ginoo faithful gid. Deuteronomy 7:9, huna-hunaon ninyo nga ang Ginoo nga inyo Dios, amo lang ang Dios, masaligan siya nga Dios, kag ginatuman niya ang iya kasugtanan, nga amo ang paghigugma sa madamo nga kaliwat, nga nagahigugma sa iya, kag nagatuman sang iya mga sugo. He is faithful. Paghambal sang Ginoo, tumanon niya gid. He is loving. Paghambal sang Ginoo nga palangga niya gid. Nagakabalaka gid siya. Kag nagakaluoy siya sa tawo. That's who God is. Amo na ang aton Diyos. Pero mga utod, hindi lang amo sina ang Diyos. Kaya ang aton Diyos, balaan man. Amen? Siling sa 1 Peter 1:16, kay nagasiling ang Diyos sa kasulatan, magkabuhi, kamo nga balaan, kay ako balaan. You must be holy because I am holy. Sino sa aton ang conscious nga dapat holy gid ako sa pagpangabuhi ko? Hindi nga wala ka nagasala, kundi nagatinguha ka nga magkabuhi sang matarong, kung kisa danlog, kung kisa nagakadasma. Sino ang confidently sa bugay sang Ginoo makasiling ta ako yata sa bugay sang Ginoo, nagatinguha ako kada adlaw nga magkabuhi sang matarong. Kay dapat magbalaan ako kay ang akon Dios balaan. Amen? Praise God. Salamat gid sa Ginoo. So tandaan naton nga hindi lang mahigugmaon, matutom, nga nabalang mga nami, nga mga qualities ang Ginoo, kay ang aton Diyos balaan man siya. Kag wala labot sina ang aton Diyos, Diyos sang hustisya. He is a God of justice. Siling sa Deuteronomy 32:4, He is the rock, His deeds are perfect. Everything He does is just and fair. He is a faithful God who does no wrong. How just and upright is He. Mga utod, ang tanan nga ginahimo sang Ginoo perpekto. Tanan nga ginahimo matarong. Just siya, fair siya, wala siya nagahimo sang sala. He is a faithful God who does no wrong. He will always be just and fair. Buot silingon, iserve gidya permis ang Ginoo ang hustisya. Amen? So tandaan tang Ginoo mahigugmaon, maluluyon, nagakabalaka sa aton, matuto, masaligan, pero balaan man siya kag matarong. He is a God of justice. And bangod siya ang Diyos ang hustisya, i-implementarya gid ang hustisya. Justice will always prevail with the Lord. Nga buot silingon, silutan niya ang nagalapas sa iya, pero hindi niya pagsilutan ang matarong. God will never punish the righteous with the wicked. Kaginpakita ni sang Ginoo, sa time sang Sodom and Gomorrah, nga mabasa naton sa Genesis 18:20-32, kung sa diin nagahambal si Abraham sa iya nga, Lord, kung may 50, da ka matarong sa Sodom, bika Gomorrah, Lord, sunugon mo na. Ambal sang Ginoo, hindi. Siya ti, Lord, kung 45 na lang hambal sang Ginoo, hindi ko gid pagsilutan ang matarong upod sang mga malaot. Siling niya, Lord, kung 30 na lang, nanaog sila sa 25, nanaog sila sa 20. Hasta nga hambal ni Abraham, Lord, isa na lang. Kung pulo na lang kamatarong ang bilin sa Sodom kag Gomorrah, silutan mo bala ina nga syudad, bangod lang sang malaot, hindi mo bala pag i-consider ang mga matarong, ang siling sang Ginoo, kung may ara nga napulo dira, hindi ko na pagsilutan. Pero nabalaan ta, nga ginsilutan gid sang Ginoo ang Sodom kag Gomorrah, nga buot silingon, wala gid tuya sang matarong, si Lot lang kag ang iya pamilya. Kay nga utod, ang Ginoo hindi gidya magsilot sa ang matarong upod sang mga malaot. Amo na nga ang aton syudad, mayo gihapon, bangod madamo sang mga nagakabuhi, di nga nagatinguha, nga nagamatarong.
Kay kung wala ang mga Kristiyano diri nga gapangamuyo kag nagatinguha sa pagkabuhi nga matarong ining syudad tatugay nga gisunog sang Ginoo. Tandaan nyo gid indi gid pagsilutan sang Dios ang matarong upod sa mga malaot kag liwat mabasa nyo na sa Genesis chapter 18 verses 20 to 32. Kag diri man naton makita sa Sodom and Gomorrah nga kon may sala, may silot gid. Amen? Nahibaluan naton nga ginsilutan gid niya ang Sodom and Gomorrah bangod sang kalaot sa mga tao didto. God will always be just. Iimplementar niya gid ang iya hustisya kag i-uphold niya gid ang layi. Kay kun hindi ini paghimuon sang Ginoo, hindi siya mangin just, hindi siya mangin patas. Inabala nga may sala kag hindi niya pagsilutan buot silingon wala justice. Amen? Kay pareho sang huwes sa korte, kung hindi niya pagsintensyahan nga mapriso ang kriminal, buot silingon wala siya nagahatag sa hustisya. Buot silingon wala niya gina-uphold ang layi. Pareho na bala nga, ini nga tawo bino, may ginpatay siya, kag dason pag-abot sa korte, do ka kaluluoy sa iya, kung maghambal ang huwes nga, ay tinoy, po kaluluoy man sa imo, noy, bali, 16 to kabilog ang gimpatay mo, o galing, buktot tsura mo, gatalangso, gid ang sipon mo, naluoy ako sa imo, ti patawaron ta na lang ka, hindi ka na lang mapriso. Buot silingon, ini nga judge, hindi siya nag-serve sang justice. Kay ti naluoy siya mo. Amen? Pero ang Ginoo naton, He is a God of justice. May ara, gidya pirmi sang hustisya. Kag sa aton utod nga case, kita nga mga makasasala, dapat silutan man kita. Kay dapat iserve gid sang Ginoo ang hustisya. Justice must prevail, makasasala ka, dapat silutan ka. Amen? Amo na nga sa mga tao nga ginadaog-daog kag hindi nyo makuha ang hustisya diri sa kalibutan, I can promise you makasalig ka gid sa atubangan sang Dios mabaton mo gid ang hustisya. Kay naghambal ang Biblia, God is a God of justice. He is just, He is fair. Kung hindi mo na utod mabaton ang hustisya diri nga gindaog-daog, gintapak-tapakan ka, makasiguro ka kung tumuluo ka ni Kristo, mabaton mo gid ang hustisya kay ang Dios sang hustisya. Amen. Pero abi nyo, bisan God of justice siya, ginpatawad niya kita. Kay siling gani sa Psalm 103 verse 12, subong nga malayo ang sidlangan sa natundan, malayo man ang pagsiparar niya sang aton mga sala sa aton. Siling niya, ang east, at aton mga sala, ginpalayo kita sang Ginoo, ari kita sa west. Ginsiparar niya kita sa aton mga sala, nga but silingon ta, ang mga sala mo to ta, wala na to, palayo ko na tuya, hindi ka mo to ta magtabuay, kay diri ka pakadto, tuya imo sala. Ang buot silingon, ginpatawad ta na kaging kakas ko ng imo mga sala. Ginpatawad ta ka. O galing ang pamangkot ko ti Lord. Kung God ka sang justice, nga ginpatawad mo ko. Kay dapat silutan ako ti ginimo mo na kay sa time ni Noah, ginimo mo na kay Adan kag kay Iba, ginimo mo na sa Sodom and Gomorrah, kag kun kay sino pa to sa Old Testament, ginimo mo na. Ti kun may hustisya ka Ginoo, dapat silutan mo ko. Makapamangkot ka gid. How can God forgive us and still be just? Kristo wala gid sing sala, pero siya amo ang ginsilutan sang Dios tungod sa aton mga sala, agud nga kun ara kita kay Kristo, pakamatarungon kita sang Dios. Inabala ang Ginoo nagasiling tata, nagapamangkot ka sa akon nga makasasala kata, nga away ta kata ginsilutan, kay God of justice ako, ang sabat ko sa imo, kay ang anak ko ta ang ginsilutan ko para sa imo. God will always be just. God will always serve justice. Mga utod, gusto gid sang Ginoo nga magbalik ang tawo sa iya. He wants to reconcile people to Himself. He wants people to come back. Gusto niya ang mga makasasala, talikod na kamo sa sala, balik kamo sa akon. Gusto niya na, pero hindi niya pag-ikompromiso ang iya pagkabalaan, hindi niya pag-ikompromiso ang hustisya niya. Nga buot silingon, gusto ko magbalik sa ako ng tao, pero ang sala gid, may mabayad gid. Because God is a God of justice and God cannot be what He is not. Kay God of justice siya, iserve niya gid na iya ang justice. Amen?
Mga utod, amo na nga kinanglan may magbayad para sa sala. Kinahanglan may kabuhi nga ibayad para sa sala. Kinanglan may dugo nga iula, kay nabasa tato kagina sa Hebrews, nga kung wala sang dugo, wala sing kapatawaran. Amen? Kinanglan may mabayad gid. Nga kay siling sa Romans 6:23, kay ang bayad sa sala amo ang kamatayon. May mapatay gid. May magabayad gid. Kag ang kabayaran, amo ang kamatayon. Kag si Kristo ang nagbayad. Pero i-emphasize ko lang, nga si Jesus Christ nagbayad para sa sala, hindi adto para sa tanan. Si Jesus nagbayad para sa sala lang, sang mga tao nga nagtuo sa iya. Only for those who believe, only for those who put their faith in Him. Kay siling sa Ephesians chapter 2 verse 8, kay tungod sa bugay sang Dios naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Hesukristo. Mga utod, ang maluwas lang ang nagbaton sang bugay halin sa Dios kag nagtuo kay Jesus Christ. Buot silingon sang napatay siya, ang ginbayaran niya nga maluwas amo lang ang nagtuo sa iya. So atong mga tao nga wala nagtuo sa iya, waay tuya na bayaran ng ilang mga sala. Anong buot silingon? Masakit man pero mapaimpyerno kagidya kuway ka nagtuo kay Jesus Christ. Kay amo na yung ginasiling sang Biblia. Naluwas kita bangod sang bugay sang Dios paagi sa aton pagtuo. Ang halin sa Ginoo bugay, kaluoy, ang aton niya pasaka pagtuo kay Jesus Christ. Amo na ang mensahe sang kaluwasan. Tandaan tagid na amo na ako mag-evangelize bala kita kung kisagalalain tang hindi to saya magpahatiman. Abi niyo mga utod, kung naluwas na iya, mabaton gid na siya sang mensahe parti kay Jesus Christ. Magatuo gid na siya kay ginasiling ko gani kagina, kung magbasa ka sa Bible, tanan nga naluwas, nasulat na sa Book of Life, even before time, nasulat na daya. Karon, kung naluwas na siya nga ara na nada siya, hindi na siya makakasto kay ang Ginoo nabasa ta, His deeds are perfect, perpekto ang Dios, wala siya nagasala. Hindi niya paghambalon nga tata na lista ng ngalan mo, Pastor Alianet, Pastor Roming, Pastora Rose, Pastora Michelle na lista na kamo. Dugay-dugay nagpakasalaan, ay nano man i-erase ko ni bingalan ni Michelle, ginagano ni Saman. Hindi gid niya magsala ang Ginoo. Kay ang tanan nga nasulat dito sa Book of Life, magatuo gid kay Kristo. Amen. Amo na utod nga ang ako nagatuo ka, he who endures up to the end will be saved. Kung sino lang magapadayon hasta sa katapusan, amo ang maluwas. Kung nagatuo ka hasta subong kang magapadayon ka sa pagtuo kay Kristo, ikaw naluwas. Amen. Mga utod, tandaan tagid, si Jesus Christ nagbayad lang sang sala sang mga tawo nga nagatuo sa iya. Kag tandaan taman nga hindi gid pag ikompromiso sang Ginoo ang iya nga pagkabalaan kag ang iya nga hustisya, kay amo na siya. Siya ang Dios ang hustisya kag siya balaan. Kag bangod balaan siya, kinakaugtan gid sang Ginoo ang sala. Abi niyo kagina hindi ko maributay daw, hindi ko kabalo kung paano ko i-explain sa ila nga ang sala ya. Grabe ang kaakig sang Ginoo. Abi niyo kay nga ang siling sa Psalm chapter 5 verse 5, hindi makapalapit sa imo presensya ang mga matinaas-taason. Ginakaugtan mo ang tanan nga nagahimo sang malain. Pero kung maghimo kita sang malain, kung kisa daw wala lang, no? Makakutso-kutso ta daw wala man lang. Wala man saga pamati. Asis, kita-kita lang ni abe mo. Nagbusong naman to si amo ni ho. Gina-share ko lang niya si sa imo para pangamuyuan mo man sa, pero tingalagig ko balasis nga nagpabusong to sa. Amen? May ginahimo kita nga malain, daw sa wala lang sa aton, pero ginahambal sang Biblia, ginakaugtan mo ang tanan nga nagahimo sang malain. Kag wala labot sina na akig gid ang Ginoo sa sala. Romans chapter 1 verse 18, ginapakita sang aton Dios nga sa langit ang iya kaakig sa mga malain nga ginahimo sang mga tawo nga kontra sa iya kabubuton. Ginapakita niya gid ang kaakig niya. Kung kisaga panumdum ko, kung may kakatabo naman lang ako ano-ano, Lord, kaakig mo naman eh. Kaya ipakita niya gid nga ang paghimo sang sala, naakig gid siya. Kag ginakaugta niya gid ang mga ginahimo nga malain sang tawo. Amen? Amo na nga utod, kung nanamian ka sa sala, kung wala ka naakig, kag wala ka nagakaugot sa sala, hindi ka mo yung apinay sang Ginoo. Kay di naakig kag naugot siya sa sala, ikaw ya,
okay man lang wakasala, okay man hindi, ito sa wala naman lang, kaya tinabato naman na. Amen? You are not on God's side if you do not hate sin. Inaabala kong kisa, abi yung isa nga kung kisa nga conscious ako, kung may gahinahimo nga sala, gambal ako nga, ti pabayaan na lang, ti paraway na lang gamo. Sa ulihin, nagasulod na yan sa huna-una. Kung titata nga, waay ka nagakaakig sang ginahimo nga sala. Maski hindi ka pa apektado, kay sala ina, dapat gabatsyag ka sang akig sa sina nga sala. Kaya kung kisa kita gusto taman safe nga, hindi lang ko daya mag-intra daw, hindi lang ko ya daw, wala lang na sa akon, ti hangpunta na lang. Pero ang Ginoo yan na akigid sa sala, amo na utod. Kung wala ka nagakaakig sa kutso-kutso, kung wala ka nagakaakig sa pagyaguta, sa pagpakanubo sa iban, hindi ka mo apin sa Ginoo because God hates sin. He is angered by sin. Amen? Kag ang kaakig sang Dios sa mga makasasala, bangod sini nga kaugot niya, ang ginhimo niya, ginbubo niya tanan kay Jesus Christ. Kay ti isa lang to kagina nga pagbayular, akig na siya mo, akig siya sa sala. He hates sin. Kag bangod sang ina nga wrath sang Ginoo, ginbubo niya tanan kay Jesus Christ. Nga silings again sa 2 Corinthians 5:21, for God made Christ who never sinned to be the offering for our sin so that we could be made right with God through Christ. Mga utod sang si Kristo ginlansang sa krus, gintrato siya sang Ginoo, pareho nga siya ang nagkomiter sang mga sala nga ginkomiter naton tanan nga nagatuo kay Kristo. Abi niyo pila ka tuig si Jesus Christ nagkabuhi sa kalibutan? 33 years. Matarong adto nga pagkabuhi, perpekto adto. Pero adtong pagka-perpekto niya nga kabuhi, that was credited to us. It's as if kita ang nagkabuhi sadto. Kaya nga, sang ara siya sa krus, bangod sang kaugot sang Dios sa sala, tinipon niya tanan nga sala sang nagatuo sa iya kag naghambal ang Ginoo. Ikaw kay gusto mo ni ikaw ang magaprepresentar sa ila, tanan ko nga kaugot kag kaakig sa sala, ibubo ko sa imo. Gintratar siya sang Ginoo as if siya to nagkomiter sang tanan nga mga sala. Kag hinimo adto ni Jesus Christ so that we could be made right with God, para pakamatarungon kita sang Dios, para mangin matarong kita sa panulok sang Dios. Ina bala nga ginatulok ka sang Ginoo, amo ka na ka makasasala, amo na kahigko ang una-una mo. Pero panulok sang Ginoo sa imo, matarong ka kag matinlo ka, bangod ginbayaran niya tutanan. Ginbato niya ang silot sang sala mo. Imbis nga maanaw ka pareho sa time ni Noah, imbis nga masunog ka sang kalayo sang asopre sa time sang Sodom and Gomorrah nga kaugot kag kaakig sang Dios sa sala, ginbubo ya tanan kay Kristo para hindi mo na utod na ma-experience. Amo na siya nga ang kinanglan niya nga mapatay. Kag utod kung wala mo na realisar nga makasasala ka kay siguro mabuot ka, kay ako hindi gid ako magsiling nga mabuot ako, kay may mga tao nga natural nga mabuot. Gusto ko lang i-explain sa aton kung ano kita balak kahigko sa atubangan sang Dios. Kung familiar ka mo kay Isaiah, si Isaiah is one of the 4 major prophets in the Old Testament. Tagapamaba to ya sang Ginoo, mensahero to ya sang Dios. Amo ning siling niya sa Isaiah 64:6. Nangin pareho kami tanan sa mahigko nga butang, kag ang tanan namon nga maayo nga mga binuhatan, do pareho lang sa mahigko nga panapton. Siling niya, Ginoo, ako propeta mo, ako isa ako sa 4 major prophets sang Old Testament. Matarong ako nga mga tao, taga-pamaba mo ako. Pero ang ginahimo ko nga mga maayo, nagabulig ako sa imol, nagawali ako, nagabulig ako sa mga makaluluoy. Tanan nga maayo nga ginahimo ko, tanan nga maayo Ginoo, siling niya, daw pareho lang sa mahigko nga trapo. Wala siya yan nagsiling nga ang iya nga sala nga pareho sa mahigko nga trapo. Ang ginasiling niya, ang maayo ko nga binahuatan, daw trapo nga mahigko. Mga utod amo kita sina ka makasasala, kay propeta to siya. Makasasala to siya, amo na siya kahigko, ayhan pagidya kita. Maski matuod kung ako unta, kada Domingo, ari tadi, pero balaan tal, hindi lang nga Lunes, asa Sabado kita nagakapakasala. Pagwa ta sa simbahan, antis kita magsulod sa simbahan, nagapakasala man kita. Siling ni Isaiah, our righteous deeds are nothing but filthy rags. Daw pareho lang gid sang trapo ako Ginoo kahigko.
I hope mga utod marealisar ta kung ano kita ka makasasala, kag ano kita kahigko, kung tulokon ta kung ano kabalaan ng aton Diyos. Kay kung kisaabi ta maayo na kita, kay gasimba man ta, nagabasa man ta Bible, nagapangamuyo man ta, feeling ta matarong nagig kita. Pero kung tulokon ta ang pagsiling niya nga, be holy for I am holy, magpakabalaan ka mo kay balaan ako, amo na siya kabalaan. Nga bisan ang pinakamaayo naton nga ginahimo, daw trapo ina kahigko. Pero bangod kay Jesus Christ, bangod lang gid kay Jesus Christ, napakamatarong kita. Ang mahigko nangin matinlo sa panulok sang Dios. Ang mahigko nangin matinlo. Sa krus gintratar sang Dios si Kristo nga makasasala pero wala gid siya sang sala. Subong kita ginatratar kita sang Ginoo nga matarong kita pero makasasala kita. Sa krus ang ginatulok sang Diyos si Kristo, kita ang nakita niya nga puwerti ang kaakig niya sa sala, amo to nga ginsilutan niya sang puwerti si Jesus Christ. Pero subong sa pagtulok sang Diyos sa aton, ang nagakakita niya amo si Kristo, ang matarong niya nga anak, amo na nga matarong kita sa panulok niya. Amen? Mga utod, the death of Jesus Christ made us right with God. Amo ini ang rason nga akinanglan niya maghalad sang iyang nga kabuhi. Kagabi nyo ginhambal ko gani kagina sa first service. Hindi tagid matungkad. Hindi tagid matungkad nga aginhimo niya itong, hindi tagid bala matungkad nga makasiling kita nga matarong kita sa panulok sang Dios. Kay bangod na balaan ta kung ano ta ka makasasala. Abi nyo kung honest lang ta, balaan ta kung ano ta kahigko mo. Amen? Pero, subong ako, asa subong hindi ko na matungkad, maski ano ko katuon sa Biblia, maski ano ko kaliwat-liwat, ikapila ko na nagin-share nga pulong sang Ginoo, hindi ko matungkad, paano ako nangin matarong sa panulok sang Diyos. Pero one day, makaabot na gani ako sa langit, kag maatubang ko na si Jesus Christ, pagkakita ko sa iya face to face, kag dasong pagkakita ko sa iya face to face, kag mabatyagan ko ang paghigugma sang Ginoo, dira ako makasiling nga, amo na gali ang rason nga ang ginhimo niya to, bangod lang gid sa paghigugma. So I really pray nga paagi sini nga mensahe sang Ginoo, tani mga lawhaw kita liwat, tani ma-amaze kita liwat sang ginhimo ni Jesus Christ sa aton. Ginatagaan ako 2 minutes na lang, so kinanglan ko ni i-cut short. So mga utod sa mga nagatuo kay Jesus Christ, kung ikaw utod nagakinahanglan sang encouragement subong bangod sa mga ginaatubang mo sa imo kabuhi, ang ginisiling sang pulong sang Ginoo subong sa Romans chapter 8 verse 32, wala niya ginlikaw ang iya anak kundi ginhalad niya para sa aton tanan. Kung ginhatag niya ang iya anak, ihatag man niya sa aton ang tanan nga butang. Amen? So muna kagina nagsiling ako kung ano mga prayer request ninyo, iset aside ta anay. Kay hindi na pag-ilikaw, hindi na pag-idalok sang Ginoo sa aton ha. Pero tandaan ta, ang good news, ang gospel ni Jesus Christ, amo nga, kita makasasala, pero si Kristo naghalad sang iya kabuhi, nagula sang iya nga dugo, agod nga kita mangin matarong. Tandaan niyo, ang gospel is not about healing. Ang gospel is not about prosperity. Ang gospel hindi ang maayo nga pamatsyag. Ang gospel, ang good news is nga maluwas kita paagi kay Kristo. Ining mga healing, ining prosperity, resulta lang ina sa aton kaluwasan. Amo nang ginatawag nga blessings. But always remember, the good news is that makasasala ka, pero ginpanginmatyan ka ni Kristo. And I really hope, kung wala pa ka mo nakabatsyag sang paghigugma sang Ginoo sa inyo, hindi ka mo masatisfy nga nabalaan nyo lang nga palangga ka mo. Hindi ka mo masatisfy nga nabasahan nyo lang nga palangga ka mo. Pangayuan nyo sa Ginoo nga mabatsyagan nyo gid. Nga palangga gid gali ako ni Kristo. Amo to gali nga ginbato niya ang pagbubo sang Dios sang iya kaakig sa sala nga ginkomiter ko. Amen? Pangayuan nyo utod sa Ginoo nga mabatsyagan yung pag-atipan sa Ginoo. Kay lain niya nga nabalaan mo lang nga palangga ka, lain man niya nga nabatsyagan mo, kag na-experiensyahan mo, nga palangga kagid. Amen? I-allow nyo pa ang video ng Sino Huwag kaso? Sila lang makakita. Okay lang. May ma-play lang ako sang video, kay wala na ako sang time, pero ayuon ko gid bala. Kaya ang pangamuyo ko gid ya subong mga utod. Ma-amaze kita liwat. Palangga kita ni Jesus. Palangga gid ya. Kagin baton niya tutanan. Nga ba nga
sakit, balaway to siya sala, pero ginbato niya to. Kipalangga kanya. Kag kung ano man ginapangayo niya subong, ginbasa ko kagina sa Romans 8:32, wala sang amay ginlikaw nga, hindi lang yang bata ko, hindi lang niya si Kristo, wala niya ginlikaw. Ginhalad niya pagani, kay amo niya tanak kapalangga, gani wala man siya sang ilikaw nga butang sa aton. Kung gapangamuyo kamo sang hiling, nabatian niya na. Kung ginatag niya si Jesus, ihatag niya na. Amen? Kag kung labi na gid sa mga bago lang bala naka-attend, no, ipakita ko lang ni nga video, nakita nyo na ni, pero pamatian nyo ang lyrics ang kanta. Ang title sini, We Are the Reason. Kita ang rason nga amuning natabo. Amen? Carliog ko lang. As little children, we would dream of Christmas morn, of all the gifts and toys we knew we'd find. But we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We were the reason that He gave His life. We were the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the
Praise the name of Jesus. Don't you know, people of God, that it is the desire of the Father that His Son will die. Iya gusto. In John 3:16, it says, "For God so loved the world." Kagin palangga sang amay, sang Diyos ang kalibutan, He gave His only begotten Son. Ginhatag niya ang bugtong nga anak nga si Kristo Jesus. Agod, amisan sino nga magtuo sa iya anak nga si Kristo Jesus, hindi mawala kundi may kabuhi nga walay katapusan. And I believe deep within my heart that the love letter of the Father to the world is natapos na conversations nila duwa ni Jesus. Anak, ipadalata ka sa kalibutan, kay palangga ko yung kalibutan. Ipadalata ka para mabayaran ang sala nila. Pero para mabayaran ang sala nila, ipalansang ta ka sa krus. Mapatay ka dapat. Mapatay ka dapat. Pero, abisan sino nga magtuo sa imo, anak, hindi mapaimpyerno kundi may kabuhi nga walay sang katapusan. Sa Getsemani, it is so clear, tamaan kaklaro. Si Jesus nagibi sa amay, nagpangabay. Amay, kung pwede, kuhaan na lang ning kamatayon sa ako. Lungasan na naman lang sila tanan. Patawaran na lang sila. Amay, kung pwede lang, kung posible, kuhaan ning kamatayon sa akon. Pero kay imo ini kabubuton, ang kabubuton mo among matuman. Amen. Kay imo ni kabubuton, ang kabubuton mo among matuman. How many times that the Son plead to the Father? Hallelujah. Nagbalik sa liwat dito sa iya disipulo nagatulog. And then the Son Jesus returned back to the Father. Nagluhod sa liwat. And the Bible clearly says, hallelujah, nga nagdulugo ang lawas ni Jesus, ang agoniya, pangabangay sa iya amay, nga hindi lang kutuyatani tay. Because the Father showed to him the cup of his death. Hallelujah. Pero hambas ang anak, kay imo ni kabubuton, then my will, let your will be done. Amen. Let your will be done. The Father sent His Son, it is His will. The Son died on the cross of Calvary, it is the Father's will. And the Son obeyed the will of the Father. That's the reason why we are here and we are saved. Because of Jesus' obedience. And because we obeyed to the Father that says, "Whosoever believe to my Son shall not perish but have everlasting life." Amen. Ang pagpalangga sang amay sa aton hindi matungkad. Ginhatag yayapog to nga anak. Ginlantaw ya. And you know, people of God, naghambal ang pulong sa Ginoo that Jesus is bearing our sin. Si Kristo Jesus, ano niya tanan, ginlukdo niya tanan ang aton nga mga sala. But the Bible clearly says, and stated the word punishment. But it is not used, people of God, in a sense that the Father directly punished the Son. Hindi niya lang malantaw ang iya nga anak kay tungod nakita yang aton sala. That's why in the 7 sayings of Jesus Christ, ano hambal niya? Diyos ko, nga agin patumbayaan mo ako. Amen. But at the end of His saying, on the 7 sayings of the Son, ano hambal niya? Father, unto thy hand I commend my spirit. Amen. Church, praise the Lord sa papanumdum sa aton paagi sa alagad. Hallelujah. Si Jesus ginantos siya ang tanan para kita may kaluwasan. Amen. Pero wala siya gin-punish sang amay. Ginantos siya to. Siya ang nagkulo sa aton para kita hindi kita mapanish, kag hindi kita makadto sa diin sa impyerno. Hallelujah.
Amen. The Lord God is so faithful. Susubong lang mo tatong kara ang pagigugma sang Diyos. You cannot fathom the love of the Lord to you. Amen. But this time, people of God, see yourself. Kung lantawon ni mo, may spine kita dire. Wala ka mo kabalo nga ang division sang spine din naton 33 ka division. It means, people of God, that built in ara mismo sa aton sulod sang lawas sa sinang 33 ka division, the 33 journey of the sun. You have to follow the footsteps of the sun. No one is righteous in this room, no natungan. But praise the Lord. Ano hamba sa pulong sa Ginoo? Tungod sa kay Kristo Jesus kag nagtuo ka, naluwas ka. But ano hambal ni Pablo? You have to work out your salvation with fear and trembling. Hindi pwede nga nagpakasala ko subong, maapo si Jesus, dala ko sa rapture. No, no, no. Hamba ka kinasisir tata, God is a just God. He is a just judge. Work out. Kung wala gani isang Diyos, ginspare si Moses. Ginpalingling yalang tungod nag-disobey sa iya command. How much more ikaw kag ako? But praise God for the love of the Father. For the love of the Father. And for the love of the Son to the Father that He obeyed. And because of that, the Son gave His life because of that love. Because of the love of the Holy Spirit, still ari siya subong sa aton. To bring what? Condemnation? No! To convict us so that we will return back to Jesus. Thank you, Jesus. Before we will partake the communion, can you please raise your hands to the Lord and let us surrender everything to Him? Hambala-balang Diyos nga amay, salamat. Nga ginhatag nimo imong bugto nga anak nga si Kristo Jesus para magpalansang sa krus para sa akon. Kag Jesus, salamat nga nagtuman ka sa amay. Balaan nga Espiritu, salamat nga tungod sa imo pagkonbiktar sa amon tagipusoon, nakapalapit kami kag nabuksan namon tagipusoon kag ginbato namon si Jesus nga amo manluluwas kay naghambal ka kun sin-o lang, hallelujah, ang magtuo sa imo, amo lang ang maluwas. Salamat sa kaluwasan. Ato ni bayaw ining kupa kag tinapay sa Ginoo. Ginoo, nagapalapit kami sa imo kag nagapangayo sa pagpatawad sa amon mga sala. Patawara kami, Ginoo. Kag ginapatawad man namon ang tanan nga mga nakasala sa amon. Lord Jesus, salamat gid sa imo pagpalangga. Holy Spirit, salamat sa imo pagtuytoy sa amon kag sa pag-remind sa amon sa pagpalangga sang amay. Gani ginadidikit namon ining tinapay kag kupas sa imo, Ginoo. Salamat sa kapatawaran sang amon mga sala kag kaluwasan. The Lord Jesus, on the night He was betrayed, He took bread. And when He had given thanks, He broke it and said, please break the bread. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. On the same manner, after supper, He took the cup, saying, this cup is a new covenant of my blood. For as often as you drink it in remembrance of me, for as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until He comes. Let us partake the bread and the cup together with thanksgiving in our hearts. The Lord God bless you and keep you. The Lord God makes His face shine upon you and be gracious to you. The Lord God lift up His countenance upon you and give you shalom.
Let us lift up our tithe and offering to God. Salamat, Ginoo. Salamat, O Lord. Nga ikaw matutom nga Diyos sa amon kabuhi, kag wala mo kami ginpabayan. Sa sinigi no, O Lord God, nga journey namon nga kaupod ikaw, kaupod namon na balanga Espiritu. Salamat, Ginoo, nga ikaw gyapon nagabukas, Ginoo, sa ganhaan sang langit para sa amon. Hambal mo, kag promesa mo, Amay, sa itong nagatuo sa imo, nga hindi mo kami pagpabayan, kag hindi mo kami pagbayaan. Salamat, Gib. Gani ginadedicate namon yung kinapulo namon sa imo, Ginoo. Lord, simbolo sa among pagtuman kag pagdayaw sa imo, tungod ini nasulat sa imo mga pulong. Dalayawon gid ikaw, O Dios, kag salamat nga dalon mo kami, Ginoo, sa amon balay kag sa amon panimalay, nga may kaara, Ginoo, nga kalipay sa amon tagipusoon, knowing, O Lord God, nga ikaw nagpalangga, Ginoo, sa amon sangtuman. Dalayawon kagit ini amon pangamuyo ag pagpasalamat sa ngalan ni Jesus, ang tanan nga anak sang Dios magasiling. Amen. Amen. Praise God. Dili kita anay magpauli. Before kita magapauli, praise God, mag-aamba kita sa ambahanon. Tomorrow is Sister Tata birthday. Praise God. And yesterday is Sister Juan's birthday. Praise God. So ambahan na to sa ambahanon. Happy birthday ang mga alagad sang Diyos. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yeah. Sige, mag-count kita 1, 2, 3. Kay 3 years old pa lang. Hindi nyo pa mamangkot na kung pala edad ni Tata. Sa Martes, 29 birthday mo. Sa Martes, pagaling 29. Nagsala lang si Manang ya. Sige, mag-count lang ta. 1, 2, 3, 3, 2, 1. 1, 2, 3. Okay. Sige, happy birthday. Let's pray, Father God. Salamat sa kabuhi ni Tata. Kag salamat sa kabuhi ni Juan. Salamat, Ginoo, nga nasapuan ining mga tinuga nga naging matutom sa imo. Salamat nga umpisa nga nagkilala si Tata sa imo, wala gid siya naguntat, Amay. Kung pilang edad sini nga iglesia, amo man ang edad niya sa pagpangalagdan sa imo. Salamat nga 31 katuig nga imo katutom sa iya, wala mo gid siya, Ginoo, ginpabayaan kag si Inday Juan man. Kag gina-bless namon sila, Ginoo, lugad sang tanan nga pagpakamaayo nga imo, Amay, ginahatag kag ginipreparar kag ipagahatag pagid sa ila. Dalayaw mo gid mo ngalan sa ngalan ni Jesus ang tanan magasiling. Amen. Let us declare Jesus reigns in that 3, 2, 1. Jesus. Jesus praise. Jesus praise. Mayong hapon gid sa tanan, kag hindi gid makalipat ang mga nanay, may ipa-registered palihog ang mga ngalan nyo dito sa idalom kay maabot na ang Mayo. May is coming and we will celebrate the Mother's Day. Praise the Lord. Praise God. We love you, Nanay. And please don't forget my third worship service kita karon alas 6. Kag please join us every Friday in our prayer soaking. We love you and God bless.